Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kada isa may lain-lain nga New Year's resolution. Ang importante, yara ka sa insakto nga tikang para malabot ini. Pero paano bala ini matuman nga hindi kadali matakan? Mag-umpisa sa magagmay nga mga tinutuyo. Mahimo nga nalang kag ka sa imo mga handom pero hindi pag-itugot nga masubrahan na ini kataas nga hindi na malabot. Umpisahi sang mahinay pero sige-sige ang paglabot sang imo handom. Maghandom sang sarang lang malabot, magdihon sang mga detalyado kag klaro nga mga lalabuton, makabulig man ang activity tracker para masundan ang pagsanyog sang imo mga aktibidad. Mangin realistic, mag-set sang handom base sa imo nga lifestyle, mangin matinud-anon sa imo kaugalingon kag ikonsidera ang mga resources kag tiyempo para sa imo mga handom. Magplano, magdihon sang klaro nga direksyon kag pananawan kag magdihon sang action plan kag sundon ini. Mangin positibo, mabudlay ang magbago sang kaugalingon kag talikdan ang naandan apang mas mangin mabudlay ini kung negatibo lang ang perme nimo panumdumon. Ang pagtutok sa positibo nga bahin ang makabulig agud magpabilin sa imo New Year's resolution kag matuman ini. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa pagsugod sa katon pag-ong nga sugwilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ako ang mangagbas ang mga hilamon sa palibot sang imo punong kahoy, Choy. Huo Sa makuha pa ko sa ibang kagsuhulan, kundi ikaw na lang, para bala nga may kwarta ka man ko magpista. May gamiton ka sa piryahan. Salamat, Kid Choy. At sige, Choy, ha. Mangagbas lang ako sang hilamon pagkatapos ng amon graduation sa Badason nga adlaw. Ate, sige. Kag magdala ka man dayon sang imo kabulig, para bala nga may mabulig man sa imo, para nga hindi ka man mabudlayan. May timbang kaya mo. Ate, o, Choy, ha. Kag madamo gin salamat, Choy, ha. Masugod kami sa Lunes, ha. Bauti gusto ko na, Bob. Para nga makakwarta ako. Siling ko gigani nga magustuhan mo, eh. Mabalo nang kita sa ngaton panyaga. Para nga hindi na kita magpauli sa panyaga. Ate, ayos Di timing gini, Bob. May taya na ko sini sa peryahan. Kapos mo lang isang ginabuhat nato, no? Oo man, daw gampang na ta. Kita mo wala ng dugay. Halos natunga na nato ng ubrata. Oo man, hindi na kita mabtan sa sirom. Matapos ginato na naton pagpaghangbas ang hilamon.
Mayok. Dawgin kapoy na ko Amo mo ko, Meg. Dasun, ginagutom na ko. Ay, basi kung tigpalanyaga na ini. Las 12 na naguro, Meg ay. Kay ho, gatupong na aton landong sa ginatindugan tao. Ano? Oo. Amo nang silin sa lulo ko mo. Kung magtupong na kunong ang landong ta, sa ginatindugan naton, bot silingon sina, las 12 na nasa kunto. Ate ko na mo, dali na. Manyaga na kita. Bukaro nato ng aton balon. Dito kita sa idalom sang kahoy nga talisay makaon. Baw, nabusog ko sa panyaga to Ganamit abis ang balon ko nga tabagak mo. Gimprito ni nanay kaginbutangan silang gaw. Sus, kanamit. Ubos ka ng kanon ko nga ginbalon ba? Gimputos ko ng daan sa dahon sa saging, Meg. Ako gani amo man Wala man bilin ng kanon ko. Okra nga ginsampaw sa tinigang ang pabalon ni nanay sa akon. Kag may pares pa nga tinabal. Kundi ayos, ged. Ay. Dugin tuyo ko, migaw. Ate, mapauway ta May balon ko tunga sa ako. Pwede ko tunga mapin sa ilamon. Sige. Amo tong aton nga higdaan Ate, sige, may balon mo ko to. Dali, Mig, maplastar ta ka magpiyong-piyong Ay, shit Nakibot lang ko kay kagahot sa paka ang ina Hindi naman siya naging sagad isang huni sa tila ni Mayok man. Anay kabla. Kaya makuha ko sang bato. Ihaboy ko ini sa iya. Tari mo ay. Palayo. Tunto ka. Oy, Pablo. Ano? Uy, Pablo, hindi, Meg. Oh, nakabugtaw ka na gali, Mayok? Uy, paka? Sa din magaling ng paka, ina, Meg? Ambot. Nabugtawan ko na lang siya nga nagahuni dito sa may tiilan mo. Kagahod. Gani nga ginaboy ko siya sang bato. Ohay, makaluluoy man. Oo, nagadugong ulo, amigo. Wala pagid siya nagahalin, no? Halin! Oh, hala, Mig! Nigo mo naman sa liog, oh. Ari pagid ay. Oh, hala. Nagtabog siya sa maigo mo sang bato, oh. Oh, hala, Mig Pablo, Mig. Ang paka, oh. Hala, tulo ka, bla, Mig, oh. Oh, hala. Nagbangon siya. Kagana nga matake si mo. Oh, ba? Wala, nagtupas siya sa tubang mo, Mig, oh. Hala. O, dumabato pa siya, oh. Hala, Mig. Dubatuan ka niya, oh. Hindi. Nano ni? Kapalindog ng blaybo ko ba? Hinali lang nagbalindog. Panulo ko do, hindi kinanda ng paka ngay ni. Lain ang niya itsura, oh. Bay, ano na? May korona siya nga ito mo? Ito mga balahibo nga nagatumpok sa tunga sang magtimbang niya nga mata. Ang yakulor. Do sunog nga duta. Do wala pa ko kita sang amo sini nga paka mo. Dako-dako, oh. Sa banta ko. Do 8 ka inches ang iya sini nga kalabaon. O ano? Hindi ka pagit magaling? Anong inatulok-tulok mo? Mabato ka sakon? Ha? Mabato ka Pablo, Meg, gusto na, Meg, gusto na. Katikalon nga paka. Dapat siya padudlaon. Ari pagitay. Oh, Pablo, Meg, nagkaya ng paka, oh. Oh, luya na siya, oh. Doon din siya makaulag sa maayo. Nagahuni sa matuod. Apang daw kaluya na sa iya, oh. Amo ng bagay sa iya. Uy, Nano man?
Nano ka man, Migman? Nga mo ka naaw? Kapintas man si imo, Mighaw? Sobra ka man imo yan, Mig. Nalipay lang, kuya. Kaya mo palang, kuya, makakita sa paka nga nagabato. Dali na. Pabayin na lang ng paka ngayon na. Mabalik na natin sa obrata. Tapuso nato ng pagpangagbas ng mga hilamon para makapulit na dayon. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ay, salamat. Malapit na lang kita sa banwa. Oo, no? Wala lang may balaan. Kay kadasig siyang lakat naton, kaya nagapadulog kita mo. Uy, Agay! Meg, Agay! nano ka? Meg, hinali lang nga nagsakit ang ulo ko, Yok. Dason, nagagawang init sa mata ko. Ha? Basi ko na mag-o ka lang sa init, Meg. Maguhan ka lang, guro, kaya tinangagbas kita kaina mo. Ay, basi. May inom lang ko karon sang bulong pag-abot ko sa balaya. Idawin na naton ko. Si Pablo, nagaugayong siya. Hikapon kong agtang niya. Ay, oh Diyos ko! Dumapasok nga akong palad sa sobrang nga kainit sang lawas niya. Andoy! Andoy! Dali, anay, dire! Lisa, nga Andoy, kainit ka tama kay Pablo. Abi, magkuha ka sa mga dahon-dahon nga mahimo nato nga mabanyo sa iya. Para ba lang magtahaw ang iya nga hilanat? Hindi ba lang agin painom na ina siya kaina sang bulong sang hilanat? Oo, gani. Apang daw wala man sang alibyo. Gani, sige na. Magkuha ka na dito sang alibon. Kay dakdakan ko ang iya ulo. Dasiga! Ay, oh Diyos ko! Ano ba lang natabo sa akong anak, Andoy? Ay, ang mayo pa, kantuan ko na lang si Lolo Austin. Ipalantaw na lang naton siya sa surhando. Ano? Hindi ka obra subong si Pablo sa punong? Hindi. Gintogo na ni Chay Felisa nga hindi siya makaupod si mo. Kay ginahilanat mo sa gyapon. Ano bala? Ate, sige, ako na lang maobra sa punong ni Chuy King eh. Basi boss Basi maayo naman na si Migo Pablo. Maupod naman kami sa pagpangagbas dito sa Hilamon ah. Inali ko naman nadumduman ang paka ang bato ni Pablo ba?
Nalipat ako magpangita sa iya kapon. Ano man? Nabuhi bala siya kag naglakat palayo? Grabe manabi si Pablo mo. Aw pa ka, gimpatulan gid niya. Naga-sirko-sirko mo ng baka sa bato niya eh. Katanda ka na magaboy sa iya. Ulog permi igo sa paka. Opa. Ang salakyan ni Chuy King oh. Nagpakadto diri. Mayo kay Ari siya. Mamangkot ko kung kamusta ng kimtangan ni Pablo. Nasugilanon kong iluin ni Pablo. Ote, kamusta sa Choy? Maayo na balas siya? Nga wala si Gyapon makaupo diri yaw. Ay, wala pa siya kung mag-ayo. Wala. Di hasta buwas. Hindi pa siya makaupo diri sakon? Ay, hindi pa eh. Kaya nagsaka panaog ko nung hilanat niya. Kag hindi lang ina. Nagasinggitan ko no siya nga daw nagawalay. Ano? Ay, mo bala, Choy? Oo. Ginpalantaw gani nila ko no sa siruhano. Ha? O titi, ano kuno, Choy? Ano kuno? Nga kuno nga nagasakit ang ulo ni Pablo? May naghalit ko no sa iya. Ano? Naghalit? Oo. Di sino man nabing mahalit sa iya man? Basta kay do ginapainitan ko no sa isang taglugar. Ha? Pero paano, Choy? Base kung nag-wild siya sa sobra niya nga kataas ang hilanat eh. Ilang manggalingin siling ko sa ila. Ginambalan ko na sila nga kung hindi pagid mag-ayos Pablo, ipa-doktor nila. Mas maayo pa, Choy. Hindi mo bala siya pagkatuan haw? Hindi mo siya pagbisitahan dito? Kaya ihapit ko na lang ikaw karon sa ila eh. Ay, kakapoy na galing, Choy. Buwas na lang kuro. Isa, nung makugyapon nga maubra sa punong ni Choy King ba? Pero nga bala nga kadugay mag-ayaw kay Pablo man. Ay, kuha ko lang ganing balong ko sa lamisa kay maglakat. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Magabian sa tagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa mga pumuluyo ta nga nagalantaw nga nagapamati diri sa Bombo Radio, nagapangabaygid ko sa tanan nga palihog lang maghalong gid kita sa aton panimalay. Pila ka adlaw to nga asod-asod ang sunog diri sa aton sa syudad. Kag nagakasubo gid ako kay kadamo sa mga utod ta apektado gid sa ini nga sunog. Kabay pa nga maghalong kita labi na gid sa pagpasulod sa bagong tuig, nag-celebrar ang tanan, kabay pa nga maghalong gid kita sa aton pag-celebrar para nga ululupod pa kita nga mantawhay nga pagpangabuhi sa masunod nga bagong tuig. Sa tanan, happy New Year.
Ini nga panumdum halin sa inyo nga alkalde, Mayor Jerry Trenya sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang sasaysay ni Benji, gayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Wala ko makaibalo nga si Roberto. Ginhapos ko siya kaginhalukan. Tungod abi ko kung ikaw ang nagtupad sa akon. Abi ko kung nagpaangga ka lang sa akon. Butigon! Jaya palihog, pamatii anay ako. Ginaako ko. Ex-girlfriend ko si Ruby. Apang nakigbulag na ako sa iya, antes kita nakaangkon sa relasyon. Natabuan lang nga nagkadto siya sa balay sang gabi nga to. Madamol na gid ako sang naong kung dungan ko kamo nga lambingon.
Kung matuod nga may relasyon kami. Hindi ako magpati sa imo, Binchi. Kung hindi ka magpati, magupod ka sa akong sa syudad. Kaya iatubang ko sa imo si Ruby. Ang matuod, nagaplano siya sang iya kasal sa iban nga lalaki. May mo ka makigambal sa iya kung gusto mo. Dumay mo kung ginabi ko no ina. Wala ako nagalahog. Inabalang rason kung nga ngagin palagyuhan mo ako. Ambot si mo. Jaya, I love you. Mahal ko gid ikaw sa pa. Karon ko pa bala ikaw ibaylo sa iban? Hala. Duman ako sa akong panit eh. Salagal ang pagpati ko. Jaya, please. Isiling nga ginahugugma mo man ako. Nga nagapati ka sa akon. Maluoy ka. Oo na. Nagapati na ako. Jaya? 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 Benji, I love you too. I miss you, Jaya. I miss you. I miss you too. Please. Ipangako, ha? Hindi ka na magpalayo sa akon. Ipangako. Arang nasa husto nga edad si Jaya. Nga wala siyang rason niya pungga naton siya sa iya kalipayan. Hindi pala. Joy, madamo gid nga salamat. San una ka mo mapakasal? Sa labing madaling nga panahon, Joy. Hello, pre. Malaing nga balita. Pre? Si Hilda, nagikog. Ano? Posibleng nga hindi niya mabato ng kalaglagan niya. Kagmas, nga hindi niya mabato nga mahuyaan kung mabilanggo siya. Pananglit niya mapamatudan sa korte nga nakasala siya. Gani nagikog na lang siya. Diyos ko. Pre, si Jaya ha. Ikaw nang bala magsugid sa iya. Sige, pre. Sa din subong ang bangkay ni Hilda. Diyos ko. No! No! Bago lang napanawag si Rods. Benji, wala na kinsig nabilid sa akon. Ginbayaan na nila ako tanan. Hindi magambal sila. Ari pa ako. Sinanay ko si tatay mo. Arap ang mga tampad mong abyan. Sila ni Itel kang ni Rods. Kanugon. Napatay si Manang Hilda. Wala man lang kami nagkangpanay. Hindi mo mabaso lang kaugalingon mo.
Tungod dara sa ilang diferensya. Nalihigda. Aski, maghimos ka. Makadto kita sa punerarya. Paano ini, Benji? Natala na ng aton kasal. Paano ini? Ginahaya pa si Manang Hilda. Natala na ng aton kasal. Kag-ubol na kung ipaisol pa naton. Alang-alang na kita nga makapahibalo sa mga sponsors naton. Tungod ang iban, ato pasagwa sang pungsod. Dayonon gid naton? Oo, Jaya. Dapat lang. Matapos ang kasal naton, amo galing ang pagpalubong naton kay Manang Mahilda. Mamangkot anay kita sa ila ni nanay kag ni tatay. Kung ano gid ang aton maayong nga buhaton. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Tubtub subong. Do hindi ako makapati. Nga wala na ang akong pamilya, Benji. Si Manang Hilda ang katapusan nga gindulong naton sa iya palahuwayan. Kagdungan sa iya lubong. Kalimtanan nato ng malaing hitabo sang kahapon. Masugod kita sang bago nga kabuhi sa loyo sang aton manginanak. Kaupod sang bag-o mga ginkilala nga mga ginikanan. Oh, Benji, salamat kit sa imo. Hindi na magibi. Husto na ina. Kag sumugod subong, hindi ka na maghibi. Amo na ining katapusan mga pagpatulo sang imo mga luha. Sa mga masakit mo nga inagihan sa to. Sa loyo ko, pulos kalipay ang mangkon mo. Yani, paalam na sa kahapon. Seryoso ka? Oo naman, oh. Gusto ko nga diri ka na lang sa balay. Gusto ko nga sa pag-abot ko halin sa trabaho, mabtan ko ikaw diri nga nagahulat sa akon. Nakaibalo ka naman nga kapoy ang ulo ko kaglawas pag halin ko sa trabaho. Gani, gusto ko nga ikaw ang una ko nga makita pag-abot ko. Pangkuha blas ang kakapoy, haw.
over ka. Please, pasugti na lang ako. Makabalipad pala ako sa imo. Matuod? Mapasugot ka nga maguntat ka lang sa pagtrabaho? Siyempre naman, no. Ina ang gusto mo hindi bala? Dapat gid man nga mag-submit ang asawa sa bana. Pero hatagi lang ako sang panahon Hindi ako basta-basta na lang nga makalin sa trabaho ko. Madamo ako sang dapat nga i-plastar kag i-endorso sa mabulo sa akong posisyon. Nakahangop ako. Apang dapat, ikuton mo na ina ha? Soon. Pangako. Good morning, Nay. Good morning, anak. Si tatay, Nay. Wala siya diri. Aga pa siya nga naglakat. Oh, so din siya nagkadto, Nay? Nagpauli sa uma. Usasaon niya kung mahimo na nga anihon ang aton nga humay. Sino nga po diya, Nay? Si Istong. Siya ang nagdala sa salakyan. Maayo naman kun amo Ay, makaon ka na? Handa ng pagkaon sa lamisa. Sige, Nay. Ang paborito mo nga sudaan, ang ginluto ko. Aba, ano ina, Nay? Ginisa nga talong, nga ginbutangan ko sang itlog. Ari. Tanawa. Jaya? Ano ka? Kalain sang pamatsyag ko, Nay. Kalain sang baho sang talong. May! Nagsuka siya? Hala. Husto ba lang ari sa huna-huna ko? Sundon ko siya sa banyo. Nay? Oo. Mga 4 ka bulan na kamo nga nakasal ni Benji. Kani, mahimo nga nagabusong ka na sang inyo mangin anak. Opdi ako, Nay. Sa diin? Sa ospital. Mapalantaw ako sa doktor. Gusto ko nga mapatod kung husto ang duha-duha mo. Kag kung matuod nga nagabusong ako, Nay, tawgan ko gilayon si Benji. Kag sugiran nga mangin daddy na siya. Matuod, Meg? Oo, Meg. Nagpanawag sa akon si Jaya, wala palang madugay. Kaginsukiran ako, nga nagadala na siya sa ngamon mangin anak. Abaw. Mangin daddy na ako, Meg. Ikaw na mo. Congrats, Meg. Hindi mapulong ang kalipay nga ginabatya gusto mong Jaya. Amo man ako, Benji. May napinsaran ka na blang ngalan para sa iya? Oo. Ina, kung okay lang sa imo. Basta halin sa imo, okay ako. Anong ihingalan mo sa iya? Kung lalaki siya, ipasunod ko siya ang ngalan ni daddy ko. Kag kung babae naman, kay mami ko. Okay lang bala sa imo? Aba, oo. Mga ginikanan mo sila. Isa pa,
Kung lalaki gid man ina, hindi ko numayo kung buhaton ko siya dayon nga junior eh. May madason pa man mo. Uy, sobra ka naman Wala pa gani ako makabunag. Nagaplano ka naman sang madason. Pero seriously, okay gid ako sa desisyon mo para sa akon. Wala naman sila sa panulok naton subong. Apang magapabilin sila sa kasing-kasing naton. Labaw sa tanan, ang mga hitabo subong, kabahin gihapon sang kahapon. Kag hindi mahimutig, nga kung hindi tungod sa ila, wala ko na angkon ang matahom nga iloy sang akon mangin anak subong. Kag sa pala abuton. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysay ni Benji, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Magatakop na ang tuig 2022. Tuig nga ginsimbolo sang tigre. Sapat nga representasyon sang gahom, dominasyon, puwersa, kag soberanya. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. taimtim na nanunumpa. I, Charles III, by the grace of God of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and of my other realms and territories, King, Defender of the Faith. Argentina, champions of the world! Ining tuig nga naging kaangay sang tigre nga nagtugas ang kahadlok samtang inyang nagpangurob. Sang taliwis niya nga kuko, kita ang ginkaros. Kag sang matalom sini nga mga bangkil, kita ang gintukob. This is justice for the life he lost. Purely justice. We will never leave him, forsake him, that we will pursue the case. Apang sa pihak sang kapintas ni, natuna naton kung paano mangin mabakod, kag mangin maisog, kag pukaw ng tigre, nga sa kada isa sa aton, yara lang, nagkakatulog. Nangin maisog man kita sa pagpalayag sang hibubunot kag pagbuyagyag sa mga nakitaan nga kagarukan sa sistema kag mga proyekto sang gobyerno nga makadilismaya. Pray with us nga ang mga ginapang nato nga mga timelines mapatigayon nato. Agud mapaatag kung ano kita subong kag kung diin kita padulong, isa lang ang pamaagi. Ang mga pinanid sang maragtas aton tukion. Aton liwat nga himutaran ang mga nawong, pamatian ang mga tingog kag hagong, batyagon ang mga emosyon, kag maghimo sang refleksyon sa mga istorya kag sentro sang tagsa ka istorya nga naghurma sa aton. Ang bugos nga puwersa sa Bombo Radyo Iloilo nagpreparar sang kompleto kag komprehensibo nga presentasyon sang dalaguan nga mga balita sa bilog nga 2022.
ang The Bombo Year-End Report 2022. Mabatian sa Enero 1, alas 8:30 sa aga. Kag may replay, alas 7 sa gabi. The Bombo Year-End Report 2022. Diri lang sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul. While as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Amo ining akon abyan nga nasiling sa imo nga dalon kumigason. Si Julina Halili. Ay, Julina, day? Kaya nga daw sila urungan ka sa pagtulog sa partner ni Migason. Kag amo man siya sa imo. Oh, si Lema? Oh, Mami? Kilala mo siya, si Lima? Chay, siyang akon ilo niya kinapalagyuhan. Si Lema, salamat ka nakita ko gidman ikaw. Nga nakaabot ka diri. Kag nga ginapangita mo ako. Si Lema, patawara ako. Ginhinulusulan ko nang nabuhat ko nga sala sa imo. Magpati ka sa akon. Bisan magluhod pa ako sa imo at tubang, agad patihan mo ako. Buhaton ko ina. Patawara ako, si Lema. Patawara ako. Hindi na kinahanglan nga magluhod ka sa akon at tubang. Agad nga magpangayo sang patawad sa akon. Sa nasiling ko na, napatawad ko na ikaw. Bangod kun wala mo ato ginbuhat sa akon. Wala ko makilalang mga tawo nga among nagakadapat ko nga palanggaon. Ay, salamat. Salamat, si Lema. Wala na ako naghahandom nga patungdan mo ako sang pagpalanggang ang ginasiling mo.
Tuman na sa akon nga mapatawad mo ako. Amo lang inang pangayoon ko. Ang kwarta nga ginbilin sa amay mo sa imo, wala ko gingasto. Ginbutang ko ato sa bangko sa ngalan mo. Kag mahimo mo ato nga makuha kung ara ka na sa husto nga edad. Ay, Mami, kinapatawad ko na ikaw. Kag wala na ako sa napatyagan nga kaakig sa imo. Akong dapat ka magpasalamat. Bangod bisan paano, ginpadako mo ako. Ay, salamat. Salamat, Silema. Mami, namiss ko ikaw. Ay, isa ini ka matahom nga adlaw para sa aton tanan. Ang mas maayo nga mainom ana kita sang kape. May dala ako diri nga cake nga ginhimo namon ni Silima kahapon. Sige, Che Maura. Mangapi kita. Sige. Ihanda ko ang lamisa. Libay, salamat man sa imo, ha? Amo galining tuyo mo, kung nga gindala mo ako diri. Isa ina sa akon plano. Luyag ko ga makabulig sa imo. Pero, malsada gihapon ako sang prutas, nangason. Hatagi siya kung pila nga prutas ang madala niya. Kag sino gani ang ngalan mo? Libay. Shortcut sang Liberty, Ay, di ka mo magpalibog, Pagkahapon, makabayad na ako. Chay, Libay, pasalamat ko sa imong prutas nga madala mo. Bangod gindala mo daring akon, Iloy. Wala siyang kaso, day, Ay, dali diri miga, Libay. Kay ato dito sa sulod ang iban pa nga mga prutas. Ati, oo, migasyon. Hindi ko mahibalan kung saan ako makapasalamat kay Libay. Ang matuod, naadlok ako nga mapatay. Nga hindi ako makapangayo sang patawad sa imo, Silema. May balatian ka bala, Mami? Oo. Apa nagakinahanglan ako sa dakong akwarta. Kag wala ako sang magasto. Suno sa imo, may kwarta nga ginbilin sa ako ng akon amay. Oo. Ginbilin niya ato. Sangdalon kanya sa ako nagod ati panon. Agod hindi mabulgar nga may babae siya nga ginahuptan. Ang imo matuod nga Iloy. Sino nga akon matuod nga Iloy, Mami? Kilala mo pala siya? Oo. Kilala ko siya. Nakaibalo siya sang magpakikita ako sa kay Delia. Ang asawa sang akon utod nga si Leonard. Kag didto, nakaibalo siya nga patay ng utod ko. Kag amo man ang akon hinablos nga si Isabel. Matuod din ha. Nasakitan ako sa natabo sa akon pamilya. Apang ginakaugtan ko si Leonard. Kag amoy na nga nagpalayo ako sa ila. Nagsiling ka nga kilala mong akon, Iloy. Oo, Silema. Kag siya man nagapangita sa imo. Sino siya, Mami? Kag diin siya? Sa diin siya, Mami? Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia.
Nagtrabaho siya subong sa iban nga manggaranon. Apang nagsiling siya na kung makita ko ikaw, isugid ko ngang bugos niya ang kabuhi, ginhinguyang niya sa pagpangita sa imo. Nagsiling siya nga patawaron mo siya. Kag wala kanya natagan sang iloy nun nga pagpalangga. Sa diin ko siya makita. Dalon ko siya sa imo, Selema. Mami, salamat, kid. Oo, gali. Nagsiling ka. Naginbutang mo sa bangko ang kwarta nga ginbilin sa akon amay. Ihatag ko ato sa imo. Gastuhon mo sa pagpabulong mo, mami. Hindi ko kinahanglan ang kwarta nga naghalin kay Leonard Amador. Makahibalo ko magnegosyo. Kag ang negosyo namon nga inini ng ason, magauswag ini. Kag husto na ini para sa amon. Ay, salamat sa imo, Selema. Kaayo sa imo. Kung may mabulig ako sa imo, magpalapit ka lang sa akon. Handa ako sa magbulig sa imo. Nalipay ako para sa imo, Selema. Sa katapusan, nakilala mo ng imo madrasta. Ginsugid sa ako ni mama ang natabo. Apang, sino ba lang matuod mo nga iloy? Nagpangako sa akon si Mami Julina nga dalon niya sa akon ang akon iloy. Kag suno sa iya, madugay naman ako kuno nga ginapangita sang akon tunay nga iloy Ramil. Ay, kag nalipay ako. Sa adlaw sang aton kasal, makita ko sila nga nagahandom sa kalipayan para sa aton nga duha. Maayo kay nalakip na ako dira. Agoy, agoy. Patuo, Julina? Dito ka maistar sa akon balay? Oo, Libay. Pero kinahanglan nga ipakaayo nato na to. Kay man, madamo na sang buslot eh. Oo man. Ugali, wala ako sang kwarta. Ang akon ganansya sa binalagyan ko sang prutas. Husto la sa akon pagkaon. Kaya ginahatagan ko man ang akon hinablos ng sibugad. Baka luluoy man ang bata nga ato eh. Ilo na siya sa ginikanan. Kag, wala na siyang nag-aatipan sa iya, magluwas sa akon. Hindi ka magpalibog. Madamo ako sang kwarta. Ha? May siya diin maghalin? Ginhatag sa ako ni Selema ang kwarta nga ginbilin sang amay niya sa iya. Nabutangin na sa bangko. Kag mahimo niya nga makuha kung aran siya sa husto nga edad. Kag dako ang kwarta nga ina, Libay. Nagsiling siya nga ipabulong ko kuno ina. Ipakaayo naton sang balay Kapag katapos, dito na kita maestar. Ay, abaw! Ay, hala. Do sa hindi ako magapatis ni. Kag akong maatipan si imo, Julina, samtang nagapabulong ka, ha? Oo, Libay. Sili nga si Bogart, ha? Nga magkadto si Dari sa akon. Si Bogart, nagsiling siya sa akon. Nga siyang masakay sa kabayo kung magpakasal na si Ramil kag si Selima. Siya nang madulong sa mga prutas sa tindahan. Kag ato sa dito subong sa balay ni Maura. Daw hindi siya makahulat nga makasal na si Ramil kag si Selima. Man, siyang mabulo sa pagpangabayo mo. Kada adlaw, inapanilagan ko kundi nagaagi si Selima.
Kagang iya, dua ka mga upod ng mga gurang. Wala sila makaibalo. Ya ginatanaw ko sila sa teleskopyo, halindiri. Hindi ako magpasugot. Nga makadtos sa imo ang party ni Isabel Silima. Kinanglan madugang ina sa amon palartidahon nga magutod. Wala ka sang labot sa amon. Tungod anak ka lang ni daddy sa amon mutsatsa. Aha. Nakahibalo na ako kung ano ang akon buhaton. Nakahibalo na ako. Bantayan ko sila. Handa na kami ni Maura Silima. Malakat na kita. Ikarga na nato ng gindugos nga paho ni Simeon. Ara na, Chay! Kuhaon ko lang ang kalo ko. Aring kalo mo. Salamat. Basi malipat ka ha. Amo na lang ining katapusan mga pagpangabayo, ha? Wala sa mabulos sa akon. Hindi maluyag si Chay Ason nga mauntat kami sa pagpamakal sa mga prutas. Agon niya ibaligya. May mabulos na sa imo. Ano? Ay, sino mabulos sa akon? Si Bogart. 15 anyos pa lang siya. Apang ansyado na siya magpangabayo. Bisan mabulos siya sa imo, masaligan ng bata ngayon na. Tingala ko man nga masami siya nagakadto dire kay. Siya galing mabulos sa akon. Ang kasal naman naton among imo handaan. Pabayang negosyo ninyo kay Chay Ason kay mama. Maayo eh. Kay wala pa gani eh. Gingkuhaan mo na ako sa mabulos sa akon sa pagpangabayo. Hindi ka pa sina. Luyag ko nga mahanda na nato ang tanan para sa aton kasal. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navarro. We'll sing my Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom na drama, Jessica. Jessica, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo!